Maayong aga sa tanan, aton nga ginahalad ining santos nga misa para sa mga masunod nga intensyon. Para sa madasig nga pag-ayo kag proteksyon, nanday Silita Kunlo, Jocelyn Yap, Alma Rindon Encabo, Eli Rindon, Chuck Tongsi del Rosario, Gigi Rindon del Rosario, Dennis Rindon, Maria Rosa Dumuos, Meliton kag Aileen Maderse, Lauro Aponesto kag Kenneth Atangke. Subong para sa mga kalag, Nanday Ana Socorro Potato, Pedro Rochilier, Carlina, Sofronia, Purificación Nelson, Gliceria, Avelino, Emma Domingo Sr., Domingo Jr., Armando, Antolin, Yolanda, Cynthia, Onoprio, Patria, Ricardo, Rodel, Roldan Sr., Roldan Jr., Roberto, Rodolfo, Kier, Filina. Kag subuman sa aton mga personal nga intensyon. Ang aton pagtuo sa pagkabanhaw ni Kristo, nasandig sa mga pamatuod sa mga apostoles. Ini sila nagpalalagyo sang gindakop si Jesus dito sa Getsemani. Si Jesus ginlansang kag namatay sa krus nga wala gid ginunungi sa mga gintutunan. Wala sila dayon magpati sa balita nga si Jesus wala na sa iya lulubngan. Ang aton ebanghelyo subong nagasiling nga si Jesus sa tapos siya mabanhaw, nagpakita sa ila kag nagbukas sang ila hunahuna sang mga kasulatan nga nagasiling nga ang Mesiyas dapat mag-antos agud maagom ang kapatawaran sang sala. Dayon ginpadala niya sila sa pagbantala sining maayo nga balita. Sa mga nagaupod sa aton pinaagi sa DYOW Bombo Radio Rojas, 103.7 Star FM Rojas, 88.1 Kader FM, kag sa Kasak official Facebook page, ang aton nga santos nga misa subong nga aga pagapangunahan ni Reverend Father Al Vincent Tumlos. Palihog magtindog ang tanan. Magsinggit sa kalipay sa Dios, kamutanan nga yara sa duta. Magamba sa kalipay sa iya ngalan, ihalad sa iya ang mahimayaon nga pagdayaw. Aleluya. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sang aton Ginoong Hesukristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang paghiupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Mga hinigugma ko, yari na kita si katatlo nga Domingo sang Paskwa. Kag agud nga mangintakos kita sa pagsilibrar, sining balaan nga mga misteryo, kilalahon naton ang aton nga mga sala. Tanan, nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad na ang aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon.
Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Himaya sa Dios sa kaitaasan, kag sa duta paghidait sa mga tawo nga iya nahamutan. O Ginoong Dios, hari nga langit nun, Dios nga amay nga makagagahom sang tanan. Nagadayaw kami sa imo, nagapanginbulahan kami sa imo, nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami sa imo, nagapasalamat kami sa imo, bangod sang dako mo nga himaya. O Ginoong Hesukristo, bugto nga anak, Ginoong Dios, Kordero sang Dios, anak sang amay. Ikaw nga nagawala sang mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Ikaw nga nagawala sang mga sala sang kalibutan, batuna ang amon pag-ampo. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sang amay, maluoy ka sa amon. Tungod kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas o Hesukristo, upod sa Espiritu Santo, sa himaya sang Dios nga amay. Amen. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, kabay nga magkalipay kami sa gihapon, tungod kay nagbag-o kag nagmalig-on ang kahimtangan sang amon kalag. Nagakalipay kami, kay imo kami ginayop. Itugot nga madangat manamon ang mahimayaon nga pagkabanhaw. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Nauna nga balasahon, ginbantala ni Pedro sa mga tawo nga ang pagpagwali kag pagkamatay ni Kristo suno sa planos sang Dios. Tungod kay siya nagmatinumanon, ginbanhaw si Jesus sang amay kag ginhimo nga tuburan sang kaluwasan. Balasahon gikan sa libro sa mga binuhatan sa mga apostoles. Si Pedro nagsiling sa kadamuan sa mga Hudiyo, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac kag ni Jacob, ang Diyos sang aton mga katigulangan, nagimaya sa iya alagad nga si Jesus. Inyo siya gintugyan sa mga otoridad. Sang banwa kag inyo siya ginsikway sa atubangan ni Pilato, bisan pa nga buy-an kuntani siya ni Pilato. Balaan kag maayo siya nga tawo, pero ginsikway ninyo siya, kag ginpangabay gid ninyo si Pilato, nga sa baylo kay Jesus, buy-an niya ang isa ka tawo nga manugpatay. Gani inyo ginpatay ang nagatuytoy sang mga tawo sa kabuhi, pero ginbanhaw siya sang Dios, kag kamitanan mga saksi sini. Kag karon mga utod, nakahibalo ako nga kamo kag ang inyo mga pangulo naghimo sini kay Jesus, tungod kay wala kamo nakahibalo. Madugay na nga ginpayag sang Dios paagi sa tanan nga mga propeta nga ang Kristo kinahanglan mag-antos. Gani maginulsol kamo kag magbalik sa Dios agud mapanas niya ang inyo mga sala. Ang pulong sang Dios. Salmo sa pagsabat, O Ginoo, tamda kami sing may kaluoy. Sabta ako sa akon pagpanawag, O Dios, nga akon mangangapin. Sangyara ako sa kalisdanan, ginbuligan mo ako, maluoy ka sa akon, kag pamatii ang akon pangamuyo. O Ginoo, tamda kami sing may kaluoy. Dumduma nga ginpili sang Ginoo ang mga matarong nga mangin-iya.
kag iya ako ginpamatian kun magpanawag ako sa iya. O Ginoo, tamda kami sing may kaluoy. Madamo ang magasiling, kabay kuntani makabaton kami sing kaayuhan. O Ginoo, tamda kami nga may kaluoy. O Ginoo, tamda kami sing may kaluoy. Kun maghigda ako, matulugan ako dayon nga may karinong. Ikaw gid lang, o Ginoo, ang nagabantay sa akon, agud indi ako maano. O Ginoo, tamda kami sing may kaluoy. Ikaduwa nga balasahon, ginapabakod ni San Juan ang tagipusoon sang mga makasasala. Magsalig sila kay Kristo nga nagatabang sa ila sa atubangan sang Dios nga Amay. Balasahon gikan sa nauna nga sulat ni San Juan. Mga anak ko, ginasulat ko ini sa inyo, agud nga indi kamo magpakasala. Pero kung mayara nga makasala, may mananabang kita sa atubangan sang Amay, si Jesucristo ang matarong. Kay si Kristo mismo amo ang paagi nga mapatawad ang aton mga sala, kag indi lang ang aton mga sala, kundi ang mga sala man sang tanan nga mga tawo. Kung kita nagatuman sang mga sugo sang Dios, patud gid kita nga kilala naton siya. Kung may isa nga magsiling, nakilala ko gid siya, pero wala siya nagatuman sang iya mga sugo, ina nga tawo, butigon, kag ang kamatuoran wala sa iya. Pero ang nagatuman sang pulong sang Dios, amo ang tawo nga ang iya gugma sa Dios na himpit. Ang pulong sang Dios. Alleluia, alleluia. O Ginoong Jesus, isaysay sa amon ang kasulatan. Padabdaba ang amon tagipusoon sang nagahambal ka sa amon. Alleluia, alleluia. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Balasahon, gikan sa santos nga ebanghelyo, suno kay San Lucas. Imaya sa imo, o Ginoo. Dayon, ang duha nagsaysay sa ila sang nahanabo sa dalanon. Kag kun paano nga nakilala nila ang Ginoo sa pagpamihak-pihak niya sing tinapay. Samtang ang duha nagapanunggid sini nga butang sa ila, sa hinali nagpakita si Jesus mismo sa tunga nila nga nagatindog kag nagsiling sa ila. Ang paghidait yara sa inyo. Hinadlukan kag kinulbaan sila, kay naghuna-huna sila nga nakakita sila sang kalag. Pero nagsiling siya sa ila, nga abala natublag kamo, nga nagaabot ang pagpangduha-duha sa inyo mga huna-huna. Tanawan ninyo ang akon mga kamot kag mga tiil, kay ako gid ini. Uyati ninyo ako kag mahibal-an ninyo, kay ang kalag wala sing unod kag tul-an, subong sang ginatan-aw ninyo nga ako may unod kag tul-an. Sang pagsiling niya sini, ginpakita niya sa ila ang iyang mga kamot kag mga tiil. Napuno gid sila sing kalipay kag katingala nga indi pa gid sila makapati.
Dayon si Jesus nagpamangkot sa ila, "May pagkaon bala kamo diri?" Ginhatagan nila siya sang sinugba nga isda, nga iya ginkuha kag ginkaon sa atubangan nila. Dayon nagsiling siya sa ila, "Amo ini nga mga butang, ang ginsiling ko sa inyo sang kaupod pa ako ninyo. Ang tanan nga nasulat na hanungod sa akon sa gasuguan ni Moises, sa mga sinulat sang mga propeta, kag sa mga salmo, dapat nga matuman." Dayon, ginbuksan niya ang ila mga huna-huna sa paghangop sa mga kasulatan. Nagsiling siya sa ila, "Amo ini ang nasulat, ang Kristo dapat mag-antos kag mabanhaw sa ikatlo ka adlaw. Kag sa iya ngalan, ang mensahe na hanungod sang paghinulsol kag kapatawaran sang mga sala dapat iwali sa tanan nga mga kapungsoran sugod sa Jerusalem. Kamo ang mga saksi sini nga mga butang." Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, Kristo. Mga hinigugma ko kay Kristo, ilabi na gid ang nagaupod sa nga santos nga misa, paagi sa radyo o kon sa internet. Mga utod ko, maayong aga sa aton tanan. Ang pagkabanhaw sang aton Ginoo nagahatag sa aton paglaom, hope, nga sa katapusan sang panahon kita man mabanhaw. Kag sa pagkabanhaw sang aton Ginoong Hesus mga hinigugma, kaangay sa mga gintutunan sa aton Ebanghelyo subong, sa tunga sang ila pagkatublag, kag pang duha-duha sa ila mga huna-huna, ginahangkat kita sang mahal nga Dios nga magpanaksi sa iya. Magpanaksi sa iya kasakit, kamatayon kag pagkabanhaw, kag magwali sang mensahe na hanungod sang paghinulsol kag kapatawaran sang mga sala sa iya ngalan. Sa tanan nga kapungsoran, ilabi na gid sa tunga sining pandemya, ilabi na gid sa sining ikalima kagatos nga pag-abot sang Kristohanong pagtuluhan diri sa aton. Kung sa diin, sa sini nga panahon, kinhanglan gid naton ang batyagan ang Dios, nga sa gihapon, kaupod siya naton. Apang mga hinigugma, sa subong nga panahon, paano kita magwali sang mensahe na hanungod sang paghinulsol kag kapatawaran sang mga sala sa iya ngalan sa tanan nga kapungsoran, kung padayon kita nga nagakabuhi sa kasalanan? Paano kita magwali sang mensahe na hanungod sang paghinulsol kag kapatawaran sang mga sala sa iya ngalan sa tanan nga kapungsoran, kung padayon kita nga nagakabuhi sa kasalanan, kung ano man ina nga sala? Mga hinigugma, tanan kita saranggid mahulog sa kamot sang kasala. Apang indi ini kuntani magupang sa aton sa pagsalig sa grasya sang Dios. Muna nga kung gusto naton magpanaksi kag gusto naton magwali sang kapatawaran sang mga sala, may duha ka bagay nga ginatudlo sa aton subong. Nahauna, magbalik kita sa iya. Magbalik kita sa iya, mga hinigugma ko. Sa bilog nga kasakit, kag pagkamatay,
sa bilog nga episode sang kasakit kag sa pagkamatay sang aton Ginoo, nag-alaplaag ang iya mga gintutunan. May nagpanghiwala pa sa iya. Apang pagkatapos mabanhaw sang aton Ginoo, sang nahibaluan na sang iya mga gintutunan, nga natabo ato tanan kay Jesus para matuman ang kasulatan, kag maluwas kita sa kasalanan, nagtuo sila kag nagbalik sa iya. Nagbalik sila. Kag makita naton ini mga hinigugma sa nauna nga balasahon, sang nagwali si Juan Pedro. Siling niya, madugay na, nga gintag na sang Diyos, paagi sa tanan nga mga propeta, nga ang Kristo kinahanglan magantos, kag iya ini gintuman. Gani, maghinulsol ka mo, kag magbalik sa Diyos, agud mapatawad niya ang inyo mga sala. Mga hinigugma, magbalik kita sa mahal nga Diyos. Magbalik, kag sa pagbalik naton, maghinulsol kita. Maghinulsol kita, kag magkabuhi sa Diyos. Kag amo ini ang ikaduha. Una, magbalik kita sa Diyos. Kag sa aton pagbalik, maghinulsol kita, kag magkabuhi sa iya. Wala lamang mga hinigugma, nagatapos ang pagbiya sa sala sa pagbalik sa Diyos. Dapat magkabuhi kita sa Diyos. Ang pamangkot, paano? Paano bala magkabuhi sa Diyos? Magakabuhi lamang kita sa Diyos sa pagtuman sa iya pulong. Suno pagani sa aton ikaduha nga balasahon, ang nagatuman sang pulong sang Diyos, amo ang tawo nga ang iya gugma sa Diyos nahimpit. Amo ini ang pamatuod nga kita nagakabuhi sa Diyos. Mga hinigugma, kung gusto naton magkabuhi sa Diyos, kinahanglan gid naton tumanon ang iya mga pulong. Muna nga dumdumon gid naton ang panawagan ni Jesus sa iya pagsugod sang iya public ministry didto sa Galilea. Siling niya, untatin ninyo ang pagpakasala kag magtuo sa maayong balita. Mga hinigugma, sa aton pagpadayon, sang aton panglakaton sa adlaw-adlaw, magkuha kita kusog sa pagkabanhaw sang aton Ginoong Hesus, apang mahimo lamang naton ini paagi sa pagpanaksi sa iya, kag pagwali sang paghinulsol, kag kapatawaran sang mga sala. Pero may ginapangayo ini sa aton. Kinahanglan naton magbalik sa iya, kag magkabuhi sa iya. Amen. Palihog magtindugan tanan, kag aton ni pahayag ang aton nga pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo kay Jesucristo, iya anak nga bugtong nga aton Ginoo. Naginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginanag Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto magakarit pa siya liwat sa paghukom sang mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sang mga sala, sa pagkabanhaw sang mga lawas,
kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Magpangamuyo kita sa Dios nga Amay, paagi kay Kristo, nga amo ang aton kabuhi kag pagkabanhaw. Sa dako nga pagsalig, aton isabat, Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Para sa simbahan sang Dios, sa pagpamuno ni Pope Francis, kabay nga mabatyagan sang tanan nga ang Ginoo, malapit kag nagatuytoy sa aton, labi na gid sa mga tion sang kahadlok, kasubo kag pagtilaw, mangamuyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa mga nagakahadlok kag nagaantos sang kaimulon, kalisdanan, kasakit kag kaluya, kabay nga sila masanagan sang pagdaog ni Kristo sa kamatayon. Kag kabay nga makakita sila sang mga tawo nga makabulig sa ila, mangamuyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Para sa mga nagakabuhi sa kasalanan, kabay nga magbalik sila sa Amay, paagi sa paginulsol kag pagbaylo sang ila mga buhat, mangamuyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Para sa amon tanan, sa amon pamilya, mga paryente, kag mga abyan, kabay nga halungan kami tanan sa pagpangabuhi sa kalinong kag pagbinulikay, mangamuyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Para sa tanan nga nagapangabudlay kag nagabiyahe, kabay nga bendisyonan sila sang Ginoo kag ipaiway sa tanan nga katalagman, mangamuyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Dios nga amon Amay, ginhiusa mo kami sa imo paagi sa pagkamatay kag pagkabanaw ni Kristo. Itugot nga manginsaksi kami sang iya kadalag-an sa kamatayon kag sala. Ginapangayo namon ini, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Pangamuyo kay Maria Santissima, sa imo panabang nagadangop kami iloy nga santos sang Dios. Sa sining masubo nga sitwasyon subong, nga ang bugos nga kalibutan nagaantos kag nagakabalaka, nagadalagan kami sa imo o iloy sang Dios kag amon iloy, kag nagadangop sa imo panabang. O Birhen Maria, ilingig sa amon ang imo maluluyon nga mga mata, sa tunga sining pandemya nga coronavirus, lugpayayad tungtuman nga nagapangasubo kag nagapangalisod, bangod sang ila pinalangga nga nagkalamatay, kag kung kaisa ginalubong sa pamaagi, nga ilagid ginakasakitan sing dako. Magmalapit ka, sa yadtong nagakabalaka sa ila mga pinalangga nga nagamasakit, kag nga agud malikawan ang paglaptas sang sini nga balatian, indi makapalapit sa ila. Punasing paglaom, yadtong ginatublag sang pagkawalay kapaturan sang palaabuton, kag sang epekto sini sa ekonomiya kag palangitan-an. O iloy sang Dios kag amon iloy, igampo mo kami sa Dios sang Amay sang kaluoy, nga matapos na ining tuman nga pag-antos, kag nga magbanag-banag liwat ang paglaom kag katawhay. Ipangabay sa imo Dios nun nga anak, kasubong sang imo ginhimo sa kana, agud nga ang mga panimalay sa mga nagamasakit kag mga biktima malugpayan, kag ang ila tagipusoon mangibukas sa pagsalig kag pagtuo. Amligiyad tong mga doctor kag nurses, health workers kag volunteers, nga nagapanguna sa pagpakigbato sa sining nga emerhensya, kag nagabuhis ang ila kabuhi, agud maluwas ang iban, sakdagang ila maisog nga pagtimakas, kagatagi sila sing kusog, kaalwan kag maayos sa gihapon nga lawas. Magmalapit ka, sa yadtong mga nagaatipan sa mga nagamasakit sa adlaw kag gabi, kag sa kaparian, nga sa ila kabalaka nga tatapon ang ila panong, kag sa ila pagkamatutom sa ebanghelyo, nagaymudos nga buligan kag sakdagon ang tagsa-tagsa. Ubulahan nga Birhen, iwagi ang pangunahuna sa mga tawo nga nagapangabudlay sa pagtuon gamit ang mga pamaagi sang siyensya. Agud ila matukiban ang epektibo nga mga solusyon agud malutos ini nga virus. Sakdaga mga lideres sa mga pungsod, agud nga sing may kaalam, kabalaka kag kaalwan, ila tabangan yadtong mga kulang sa nagapanguna
nga kinanglanon agud mabuhi. Kagagud ila planuhon ang mga solusyon sa mga problema sang katilingban kag ekonomiya nga ginaupdan sang pagpangaman kag pagpakigiusa. Ulabing santos nga Maria, tanduga ang amon konsensya, agud ngang tuman kadako nga mga pondo, sa baylo nga gamiton sa pagpasanyog kag pagtipon sa mga armas, gasto na lang sa pagpatigayon sa epektibo nga pagtuon, kung sa ano nga paagi, malikawan ang pagkahanabo sang kasubong nga mga trahedya. O inigugma nga iloy, buligi kami sa pagtalupangod, nga kami tanan mga katapo sang isa kadako nga panimalay, kag sa pagkilala sang talikala nga nagapayusa sa amon, agod sa espiritu sang pagkamag-ululutod kag pagpakigiusa, makabulig kami sa pagpaganhagan sang hindi maisip nga sitwasyon sang kaimulon kag kakulangan. O Maria, manuglipay sang mga nalisdan, haksa ang tanan mo nga mga anak nga nagakasakit, kagigampo nga ang Dios magdaho sang iya gamhanan nga kamot, kag maghilway sa amon sa sining makahaladlok nga pandemya, agud ang pangabuhi sa liwat makapadayon sa iya kinaandan nga lakat. Sa imo nga nagasilak sa amon pagpanglakaton, bilang timaan sang kaluwasan kag paglaom, ginatugyan gid namon ang amon kaugalingon, umay nuklugon, umay gugmaon, umatamis nga Birhen Maria. Amen. Dayawon ka o Ginoo Dios ang tanan nga mga tinuga, kay amon ginbaton ining tinapay gikan sa imo kaalwan. Amon ginahalad sa imo ining patubas sang duta kag ginabudlayan sang tawo, agud nga mahimo nga tinapay sang kabuhi nga dayon para sa amon. Dayawan ng Diyos sa gihapon. Dayawon ka o Ginoo Dios ang tanan nga mga tinuga, kay amon ginbaton ining bino gikan sa imo kaalwan. Amon ginahalad sa imo ining bunga sang ubas kag kinabudlayan sang tawo, agud mahimo nga ilimnon nga espirituhanon para sa amon. Dayawan ng Diyos sa gihapon. Magpangamuyo kamo mga utod, agud ang akon kag ang inyo sakripisyo, mahamutan sang Dios, amay nga makagagahom sang tanan. Batunon untas sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag kaymayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, batuna ang mga dulot sang imo nagahinugyaw nga simbahan. Imo kami ginhatagan sing kalipay, paagi sa pagkabanhaw sang imo anak. Paambitaman kami sang kalipay nga wala sing katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyara man sa imo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. takos kag angay gid. Takos kag angay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga amon gid ikaw dayawon o Ginoo sa tanan nga tion. Pero labi na gid sining panahon sang Paskwa, nga ginhalad si Kristo, ang amon kordero Paskwal. Paagi sa iya, ang mga anak sang kapawa na tawo sa kabuhi nga wala sing katapusan. Kay ang mga tumuloo makasulod sa ginharian sang langit. Paagi sa iya pagkamatay, ginluwas kami sa kamatayon. Kag sa iya pagkabanhaw, ginbanhaw kami tanan. Tungod sini, ang bugos nga kalibutan, nagahilinugyaw sa dako nga pagkinalipay.
ang mga angheles, ang mga arkangheles, kag ang tanan nga mga tinuga sa langit, nagaamba sang kalantahon sa imo himaya, nga nagasiling. Santo, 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 ang Ginoong Diyos sa mga ehersito, puno ang langit kaganduta sang imo himaya, husana sa kaitaasan, dayawon ang nagakari sa ngalan sang Ginoo, husana sa kaitaasan. Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani ipadalangin mo Espiritu sa pagpasantos ning mga dulot, agud mahimo ini para sa amon, nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga iya ginbaton sing kinabubuton. Iya ginkuha, kag ginpamihak-piyak ang tinapay, nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigin panagtag sa iya mga gintutunan, nga nagasiling. Magkuha kamo tanan, kag magkaon sini. Kay ini, amo ang akon lawas, nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos sang panihapon, iya ginkuha ang kalis, nga nagapasalamat liwat, kag iya inigin palibot sa iya mga gintutunan, nga nagasiling. Magkuha kamo tanan, kag mag-inom sa sining kalis, kay iniya mo ang kalis sang akon dugo. Ang dugo sang bag-o, kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala naton ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo naman Bang, kag sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma, upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose, kag sa tanan niya kaparian. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban, nga nagtaliwan nga ipaglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Bato na sila sa pagtanaw, sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluuyi man kami, nga yari diri nagatambong. Agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen iloy sang Dios, upod kay San Jose iya bana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya, hagdira sa iya, ginahatag sa imo o Dios, amay nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo. Ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Tungod kay ginsugo sang aton manluluwas, mga muyo kita sa dako nga pagsalig, suno sa iya gintudlo sa aton. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang manakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sing paghidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami, agud maluwas kami gihapon sa sala, kag palig-una kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman, nga magabalik si Jesucristo, nga amon manluluwas. Kay imo ang kinharian ng gahom kagangimaya sa mga tuig sa mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles, ang paghidait ginabilin ko sa inyo, ang akon paghidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sang imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing paghidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Kagyara man sa imo. Magatagay kamo sing paghidait sa inyo. Kordero sang Diyos nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, maluwi ka sa amon. Kordero sang Diyos nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, maluwi ka sa amon. Kordero sang Diyos nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, hatagan mo kami sing paghidait. Yari ang kordero sang Diyos nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan ang mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ako takos Takos nga magsulod ka sa akon puluyan. Apang imit lang lamang isa ka pulong, kag mag-ayong akon kalag. Sa mga nagaupod sa aton sining santos nga misa, aton pangamuyoon ang aktos sang espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ara ka sa Santisimo Sakramento. Ginahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang, kagluyag ko nga batunon ikaw sa akon kalag. Bangod kay sa sini nga tion, hindi ko ikaw mabaton sing sakramentohanon. Magkarikas sa akon kasing-kasing, bisan lamang sa pamaagi nga espirituhanon. Ginakos ko ikaw nga daw yara ka na dira, kag ginapayusa ko sing bug-os ang akon kaugalingon sa imo. Indi gid pagtuguti, nga ako mahamulag sa imo. Amen.
Kinahanglan magantos ang Mesiyas, kag mabanhaw sa minatay sa ikatlong nga adlaw. Kag sa iya ngalan, kinahanglan ibalita ang paghinulsol para sa pagpatawad sa mga sala sa tanan nga kapungsuran. Alleluia. Mga muyo kita. O Ginoo, tamda kami nga imo ginbag-o paagi sa mga sakramento sang Paskwa, kag itugot nga kami man banhawon nga may lawas nga mahimayaon. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Pangamuyo kay San Jose, maghimaya ka, manugbantay sang manunupos, bana sang mahal nga Birhen Maria. Sa imo gintugyan sang Dios sang iya bugto nga anak, sa imo ginhatag ni Maria ang iya pagsalig. Upod sa imo si Kristo na himo nga tawo. Bulahan nga Jose, sa amon man. Ipakita ang imo kaugalingon bilang amay, kag tuy-tuy kami sa dalan sang kinabuhi. Ipadangat sa amon ang bugay, kaluoy kag kaisog. Kagapini kami sa tanan nga kalaot. Amen. Mag-una kon ihatag ang final blessing, luyag ko lang magpasalamat sa inyo mga hinigugma ko sa pag-upod kag pagtambong sa aton nga online mass. Napasalamatan ko man ang Bombo Radio Rojas kag Star FM Rojas, kag ang Kader 88.1 FM, kag ang Capiz Archdiocesan Social Action Center, headed by Father Mark Ganflor. Kag kuhaon ko na naman nga higayon, mga hinigugma nga ipahibalo sa inyo nga ang seminaryo, ang duwa ka seminaryo sang Archdiocese of Capiz, ang St. Pius X Seminary, kag ang Santa Maria Mater et Regina Seminarium, bukas na sa pagbaton sa mga gusto magkuha sang entrance examination. Luyag mo ba lamang in pari o kon luyag mo lang sa isa ka dekalidad ng eskwelahan. Para sa mga manog grade 7 o kon grade 12, sarang makipag-angot sa muni nga number sa St. Pius 0917-185-5371 0917-185-5371. Ang exam sa St. Pius para sa grade 7 to grade 11 every Saturday 9 a.m. to 12 noon. Ang sa Santa Maria naman bukas ina para sa mga senior high school graduates, college undergraduates, college graduates, bisan pa professional, ng luyag mangin pari. Makig-angot lang sa 036-620-1881. 036-620-1881. Madamo gid nga salamat. Kag kabay pa mga hinigugma sa aton pagpadayon niya kabuhi. Tani gid isandig naton ang aton nga pagtuo sa nabanhaw nga Kristo para magbiya kita sa aton nga mga sala. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Magduko kag magpangayo sang bendisyon sang Dios. Paagi sa pagkabanhaw sang iya anak, gintubos kamo sang Dios, kag ginhimo nga iya mga anak, kabay nga iya kamo bendisyonan sing kalipay. Amen. Amen. Ginhatagan kamo sang aton manluluwas, sang walay katapusan nya kahilwayan. Kabay nga panubli ninyo ang iya kabuhi nga dayon. Amen. Paagi sa pagtuo, nabanhaw kamo upod sa iya, sang pagbunyag sa inyo. Kabay nga magkabuhi kamo sing balaan, agud maghiusa kamo sa iya, sing walay katubtuban. Amen. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa paghidait, tapos na ang santos nga misa.
Salamat sa Dios. Maayong aga sa aton tanan. Mayong aga, Padre. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission, totally yours we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Go where the sun rises above the hills. Share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way. Spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission, totally yours we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. We are gifted to give and live our gifts, mercy, compassion, justice, and peace. The sign the world today will come to believe is the love we have for one and all. We bear the gift of mission, mercy, compassion, justice, and peace. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift